Lain pa. Lamiaoy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbang. Abyan may nga dira sa imo kag welcome sa atong palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga programa ginapatuhoy naton sa mga kauturan kag mga kabyanan dira sa Hinubaan, Negros Occidental, Kaliling, Kawayan, Mulubulo, Kawayan, Gilhungan, Kawayan, dira man sa Tapi, Cabancalan City, Bantayan B, Cabancalan City, Daan Banwa, Cabancalan City, kag sa Kamingawan, Cabancalan City. Initanan dito sa Negros Occidental. So ini sa hinambalan nga inilunggo o kon hiligaynon, kag kabay pa kuntani nga makabaton ikaw abyan sang pagpakamaayo kag pagtulunan sa pagpamalandong naton sang Pilipos Kapitulo 4. Sugod sa bersikulo 10, tubtob sa versikulo 13. Nagasiling ang balaan kasulatan. Nagakalipay ako sing dako sa Ginoo nga karon sa tapos ang malawig nga tion. Nagbag-o ang inyo pagdumdum sa akon. Matuod, nagpanumdum kamo sa akon apang kamo walay kahigayunan. Hindi nga nagayamo ako nanungod sa kinawadon, kay natunan ko ang pagkakontinto sa bisan ano nga kahimtangan ako. Makaibalo ako magpakakubos, kag makaibalo man ako magpakabugana. Sa bisan ano kag sa tanan nga kahimtangan natunan ko ang tinago sang pagkabusog, kag pagkagutom, sang kabuganaan, kag kinawadon. Pakahimo ako sang tanan nga butang sa iya nga nagapabakod sa akon. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamaayo o kon mga blessings sa mga pulo nga aton ginbasa. Ano gali ang mahimo sinang gahom kag kusog nga ginahatag subong available sa mga Kristohanon? Sa sini nga bahin sang balaan kasulatan, si Pablo nagpasalamat sa mga Kristohanon sa Pilipos nga nagpadala sang ila dulot o kon suporta sa iya didto sa bilangguan sa syudad sang Roma. Kung imo usisahon abyan ang mapa, ang Roma siyempre sa Italia. Ang Pilipos sa pungsod sang Grisya. So, ang ilang dulot, ang ilang support, halin sa isa ka pungsod, padulong sa isa ka pungsod. Mga Romans, kag mga Greeks. So, amo ina ang background sa sining bahin sang balaan kasulatan. Si Pablo, sa iya nga pagpasalamat, sa mga Kristohanon sa Pilipos tungod kay silinggan siya sa Philippians chapter 1, I thank my God for your fellowship in the gospel from the first day until now, until the time that he wrote this epistle or letter sa mga Kristohanon dito sa Pilipos.
Si Apostol Pablo naka-eksperyensya sang kakabos, sang kapobrihon, sang kaimulon, sa mga pag-antos sa panahon nga dito siya sa sulod sang bilangguan. Siya man naka-eksperyensya sang pagkabugana nga dagaya ang kwarta, ang pagkaon, o kon ang mga material nga butang. Na-experience niya ang both extremes. The extreme of poverty and the extreme of prosperity. So, hindi nimo siya mainto, malimbungan. Hindi nimo siya masugiran nga daw wala siya sang ihibalo. Si Pablo, hindi siya kaangay sang isa ka tao nga busog ang iyatiyan ka ginatudluan niya ang mga gutom nga magpakabusog kamo. Wala siya nagatudlo subong nga isa ka pobre didto sa mga manggaranon. Kay ang kapobrihon kag ang kamanggaranon iya na eksperyensyahan. Amoy ng background sang Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 13. I can do all things through Christ who strengthens me. Kung sa aton pa, si Pablo makabaton sang pagkakontinto kung siya kabos, kung siya dagaya. Siya naka-eksperyensya sini nga tanan, kag ang kalipay nagaluntad sa gihapon. Sa iya nga kabuhi, bisan may kapitos, may kabudlayan, may kalisdanan, may kasubo, may paglutos o kon persecution pagingabot, nga iya na eksperyensyan dito sa karsel sa siyudad sang Roma. Siya wala sang reklamo dira sa Ginoo. Kay pinaagi sa gahom kag kusog sang Ginoo, iya yadto mabaton kag nga sa gihapon may kalipay nga iya yadto na eksperyensyahan. Si Apostol Pablo isa ka tao nga masinaton holistic ang iya nga growth. Wala lamang siya nagdugang sa iya ihibalo, learning, kundi nagdugang siya sa iya balatyagon, loving, kag nagdamo pagani ang iya kahigayunan sa pag-alagad, laboring. Isa siya katao nga nagtubo intellectually, emotionally, and volitionally. Amoy na ang klase sang pagtubo nga ma-experiensyan sang Kristohanon, kag siya man kaupod ni Pablo makasiling, I can do all these things. These experiences, the experience of poverty and the experience of prosperity, tungod sa bugay, tungod sa kaayo, tungod sa gahom nga ginahatag sang Ginoo. In context, ining mga pululungon, I can do all things, isa ka ministry sang Dios nga gintuman ni Apostol Pablo. Tungod sa bugay, kusog, gahom, bulig sang Ginoo, siya nakapadayon. Siya nakapaambit sang maayong balita. Kag siya nagkabuhi nga may contentment sa panahon sang kadagaya kag sa panahon sang kakabos. Bisan ano nga sitwasyon, siya kontento. I can do my ministry in all these experiences, varied experiences in my life, not on his own strength, but through Christ's power, through Christ who strengthens and empowers him. Busa sa aton nga kabuhi, subong nga Kristohanon, batunon naton ang bugay sang Dios, ang iya kaayo, iya bulig, kag iya gahom, agod bisan ano nga sitwasyon ang gintugot sang Ginoo nga aton maeksperiensyahan, kita sa gihapon makabaton sini nga may kalipay, kag magkabuhi nga madinaugon, kag
mabinungahon. Diyos nga balaan, bisan kami may nagkalain-lain nga mga eksperyensya karon gid sa amon nga mga kabuhi. Salamat nga ang imo bugay hindi maubos, ini nagaawas-awas sa gihapon. Bisan pagani ang imo bugay nagalabaw sang sa amon nga mga kapaltahan, mga kasaypanan kag mga kalapasan. O Dios, tudloy man kami nga hindi mag-abuso o kon mag-misuse sining mga pagpakamaayo nga imo ginabubo sa amon. Madamo gid nga salamat. Kay dalag ko kag madamo nga mga butang ang mahimo gid sang imo nga gahom kag kusog nga ginpasagahay sa amon. Pwede kami nga magkabuhi nga kontento kag malipayon. Bisan ara kami sa kapobrehon o kaimulon. Kag magakabuhi kami nga malipayon kag mabinuligon sa panahon nga ara kami sa kahimtangan nga dagaya o kon kahimtangan nga kami mga manggaranon. Initanan nga mga butang amon ginapasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa wala pa kita makahalin sa sining aton studio, Cleophie Mulavin, Cristina Helpo Waris, Grace Iliher, John Paul George Ringo, madamo gini salamat sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati kag bisan pa sa mga tao nga nagapamati sa sining istasyonan sang radyo. Ako si Pastor Ipafrasacar, nagabilin sini nga pangamuyo. Nga kuntani ang imo adlaw karon malipayon kag ang imo eternidad mahimayaon. Madamo gid nga salamat. No greater love is known, no greater love. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Playing more music